Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangulang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, COVAC Council magapatigaon sa ila una nga pagsinapol karon na sa hapon. Provincial Internal Affairs Service nagpatigayon sa sorpresa nga pagbisita sa mga pulisan sa probinsya. Sa balita nasyonal, Pfizer nag-apply sang emergency use authorization para maging available ang COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Presidente Duterte ginbulgar nga madamo na sang tao lakip na mga militar sa Pilipinas ang nabakunahan na sa Chinese COVID-19 vaccine. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Lunes, December 28, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sini. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Alright, good morning sa ato nyo Aksyon. Happy Monday everyone. How are you? I hope kanan kita malipayon subong adlaw sang Lunes, no? Good morning gid sa mga Aksyon ta nagaupod sa aton subong aga kay Alex Monteza. Good morning kay Raylene Perez Cabello. Mayong aga kay Ma'am Jocelyn Liboon Despojo. Good morning. RR Montua sa pagbutlak sang adlaw subong nga aga.
magapaluntad ang paghigugma gani dulungan kita nga magpanagtag sang pagpalanggaanay. Abi ko sap. Pagpalagtag sa pagpalanggaanay gila Aksyon Boy. Oo, kag hinang panay ang mga tinaga nga sa tanan makahatag katawhay. Gani bayuhan na ang mabalita kay balis karon kag sukaron taas ta mabusog kita. Mayong aga, bongga. Pertilo. Kay Zet Alunan, good morning dra sa may Hong Kong. Kay ano ni? Grabe, ang mali Sir Alex Montesa ba? Lukuton, tako ng panganod, yung pula, pertilo. Dubanig ba? Panahanod yung pula. Kay Rose Wenner, good morning. Yes, Rose, morning. Kilalahay ko, Aksyon Boy. Sa Germany na siya. Okay. Noel Amar, good morning man. Siya nag-monitor Aksyon Boy sa Niagara Falls. Niagara. Sa Canada. Niagara, daw maninde. Nagaraya na yan. Ay, mga pangbasa daw mani. Dumani. Niagara, gali. Okay, sige. Niagara Falls. Okay. June Marie Radok, good morning. Kag sa Energy Fans Club watching FB Live here sa La Castellana. God bless and stay safe. Kay R. Muntua, Orange Boy, and Powder Blue Dorel. Orange? Bongga. Hindi man yung orange na siya. Sige, Aksyon Boy, go. Ikaw naman. Dali, lagi na pangita ko pa. Ay, kahinay So, Kay, ka na dampida. kay Janet Ledesma. Good morning. Nakalambot na din kay Human Luminaw. Wala pa. Antoinette Pilyado, good morning kay Dodoy, kay Arlie Pilyado, kag kay Melcho Aplaha, Sansawi, Sang La Carlota, kag kay Anola Pilyado sa UK from Canada. Thank Sige you. na. You're welcome. Basta dali lang ko sa masugod. Sa kay Homa Lumena, Raylene Perez Cabillo, Alex Santes of course, Jocelyn Lipoon Dispoho, R.R. Montua Rehinio, classmate ko, Wilfredo Siapok. Good morning dala sa inyo ni Luce, mayang aga, no? Sige, standby kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:09, detalye na sa aton mga balita lokal. Magapatigayon sa unang pagsapol ang COVID-19 Vaccination Council, las 4:30 karon sa hapon. Sunod kay Bacolod City Administrator M. Ang pagsapol magatutok ni sa profiling sang iprioridad nga mabakunahan sa tiyon nga maging available na ang COVID-19 vaccine. Dunga pa ni Ang kalakip sa pagsapol ang mga concerned committees, mga eksperto subong man iban pa nga sektor nga kinahanglan ang presensya sa tuyo nga mapreparahan sang temprano ang makinahanglanon. Sa nabaluan ang syudad sa Bacolod ang mga may pinakaunang COVAC Council sa mga LGU sa bilog nga Pilipinas nga ang tuyo ang mga magplano kag mag-implementar sang vaccination roadmap sang syudad. Nagpatigayon sa sorpresang inspeksyon ng Provincial Internal Affairs Service o PIA sa mga estasyon sang kapulisan sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Suro kay Police Chief Master Sergeant Edgar Magbanwa, ang PS Chief tuyo sini agudlantawon kung ano kahanda ang kapulisan sa tarang nga tiniod labi na gid mayara sang posible pangatake nga magluntad. Ginisa-isa ni Magbanwa sa pagpangusi sa estasyon kaangay sang logbook, jail, armas, uniforme kag madamo pang iban. Dugang pa sang hepe manakita sila nga bailasyon apang hindi inidalagko gani pamaagi ini nga makoreksyonan ang sala sa amo nga estasyon. Apang ginpalayag sini nga halos tanan naka-alerto man kag wala nagapabaya ang otoridad. Ginkalipay sini nga mismo ang kapulisan wala nagbaliwala sa ila nga trabaho. Liwat nga nagpanumdum si Provincial Internal Affairs Service kung PS Chief, Police Chief Master Sergeant Edgar Magbanwa sa kapulisan sa probinsya kag syudad sa Bacolod nga likawan ang pagpalupok sa ilang mga issued service firearms. Suno kay Magbanwa, kinahanglan nga maging responsable ang kapulisan sa ilang kaugalingon kay hindi paibutang sa pahamak ang ilang trabaho. Dugang pa,
Kung may pulis nga nakapalupok, hindi ini makapalagyo sa investigasyon. Bangod bisan circumstantial evidence lang, mahimo sila makasuhan sang administratibo kag mapahalin sa serbisyo. Palayag pa ni Magbanwa, may duwa na ka pulis nga nakaka sa serbisyo bangod sa amo nga paglapas. Nagpatigayon sang random paneling kag sweeping operation ang mga personnel sang Philippine Drug Enforcement Agency sa Bacolod City Airport. Suno kay Pedaya Negros Occidental Provincial Office Head Nicolas Gomez, masako sa karon ang pila sini ka mga personnel sa pag-usisa sa mga bagahe kag mga packages kag iban pa. Kabahin sa ila simultaneous random paneling kag canine sweeping operation sa mga terminal. Dogang pa ni Gomez tuyo sa ila ahensya nga mapasiguro nga wala sa may makasulod nga illegal nga droga kay iban pa nga kontrabando sini nga holiday season. Samtang ginabantayan naman ko sa Bureau of Fire Protection ang baligyan sang palupok nga yara nahamtang sa likod sang Pope John Paul II Tower sa may barangay 12, siyudad sang Bacolod. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Publio Plutenia, sa karon 46 ka mga aplikante na hatagan na sang permiso para magbaligya apang dapat ipatuman ang requirement nga ginapangayo sa ila ahensya. Suno kay Protenya, ang kada baligyaan ginapangabay nga magbutang sa isa ka drum sang tubig sa tubang sa ila baligyaan, sinako nga mabalas kag fire extinguisher. Duha pa ni Protenya, ginadumili man ang pagpanigarilyo kapag palupok sa sulod sang baligyan para likaw sa disgrasya. Gindako pagi sa warrant of arrest ang 30 anyos nga soltero sa barangay San Pablo, Banuasang Manaplang. Suspect ang ginkilala kay Allen Haleko kag nagapuyo sa Purok Paglaom, barangay Zone 2, Ciudad San Cadiz. Si Haleko ang nagapatubang sa kaso sa Section 5 akong paglapas sa Section 5 Article 3 sa Republic Act 7610 nga ginpapanaog ni Honorable Gwendolyn Jimenea, Executive Judge sa Regional Trial Court Branch 60, Ciudad San Cadiz nga napetsahan Hunyo 30, 2020. Ang korte nagrekomenda sa sospetsadong magbayad sang 200,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:14. Kag sa ato na ba mga ka-aksyon nga nagapangita sang habon nga epektibo. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, radyo natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa... Good morning na sa kay Dianton Diaz, sa kay Ma Earl Camille,
Puro mga Camille Friendship ko na Action Boy. okay. Yes. Kaya alam ko pa na si mo, Dorel, kaya friendship mo, no? Friendship goals. Good morning. Ay, siya subong sa Iloilo. I don't know kung nakapuli siya sa ilas ang Christmas. Beautiful ni siya, Black Action Boy. Ay, gali ka. Wala diferensya. Dorelay, tawag sa akin. Kaya ang tawag ko siya Camilay. Correct beautiful. Sa man. pakilala mo kay JM Pakilala mo kay JM. Basta mga beautiful, ganit pakilala mo kay JM. Hindi siya gusto kay GM. Ay, hindi siya. Ay, sorry. Rachel Cipes Simeliano, good morning man. Sa kay Ping Loha, good morning dara sa imo Ping and Merry Christmas. Sa kay Christian Monterde, good morning. Juliet Foxtrot Papa, JFP. Sige, hello, good morning from Police Station 10 nga personnel. Police Station 10, San Dumanan. San Dumanan. Handumanan. Police Station 10 Handumanan. Correct. Good morning dara sa inyo. Sa 9 is sumag mong, no? Sumag ang 9. Lensky. 8 paano kayo, no? Oo, 8 paano kayo. Isa-isang talaga. Sige. Ang 7 niya, be. 7 man silingan. Oh my God. Charot lang. Lensky Palmares, good morning man. Sa classmate ko daw, sa kay Wilfredo Siapok. Ara siya, happy birthday. Merry Christmas. Classmate ko yan. Anas na yan. Bulag. Markel Napaton Alec, good morning. Live sila sumuman sa Takuling. Eddie Laus. Gapamatis lagi po ni Nana Isabel. Maria Luz Grijaldo Makunat. Vanessa Mayo, watching from Wisconsin, Action Boy. And Miss Beautiful Dorel. Snowy, gudrin nga now, travel kami. Wow. May lang kapag travel, Ma'am Van. Halong. Sana lahat. Sana all. May snow. Galigay ko may snow sa Philippines, so hindi tapagiguro kaya. Hindi maguntagin. Oscar Eugenio. Anthony Jones Ceblano. Makadto di siya bla kuno karon. Gali ka? Anong oras siya makadto din? Aga pa ko no. May temprano pa para maabtan niya ka. Wow, sana all. Actually, matiner mo ko di karon. Matiner. Wala natong ko siya Oy, bongga ka, Anthony, ha? Wala ton connection, boy. Ang pamahaw da, Noel Amar. Thank you, with Noel. Sa kay Lani Mitokwa. Good morning mga sa Makilignet, especially kay Rodney Oyangorin. Sige, Action Doors. Di na to? Oyangorin? Sa kay Bello Ryan or Jory Montiliano. Jory, de lang. Hindi ko tapos makita. Terry Simpronion. Okay. Kay Althea Iriman, good morning. Always naga-monitor. Kay Kagawad Milagros Alit, Action Boy. Good morning, si Kagawad. Neil. Happy Monday. Kay Jose Gayoma, good morning. Gayona, good morning. Please greet ko no ang tanan ko nung seko employee ko no, especially ko no sa ila general manager nga si Jonas Discaya. Sige, good morning dra sa inyo. Si Jose Griole, hindi mo pag-i-Jose lang. Jose Griole, ginagalan niya. Okay lang man ako siya gayon na lang. Kalawig na ginakaroon. Wala kang hayo inagro si JG. Base. Bello Ryan, good morning. Kay to Venezuelan, mayong aga. Dras na may sagay. May lang pagpamati. Dual greetings kuno kay Engineer Jobel Katige of Barangay Binavista, Ibong Pontevedra, and Guillermo Gimo Clarito. Sang Barangay 30 Mabini Coral, thank you for your support. ARB really count on you. Merry lang ang Christmas. Likawi ang in Alex Monteza. Sige, kay Joseph Pacifico. Good morning, Action Boy, Action Dorel. Ga-monitor kami di subong sa Pusoy Kapihan, sa San Enrique, sa Rizalinda Buenafe, Danilo Nales, kay Raydan Velasco, good morning, Milko Malcolm, God bless and keep safe. Kay Noel Amar, mangkot lang ko, Action Boy, ang tao nga nagsaka sa Santol, okay man siya? Okay man ang Santol okay man siya. Ang Santol okay. Okay man Ay, Santol. Tapas? Nag-problema. Nag-ano siya black Ano problema? Ito man? Nag-suffers from depression. So, i-respect na nga mo na. Nanaog na siya, no? Oo, nanaog na siya. After daw isa kagabi, ginapalipas. 17 hours siya sa babaw ng Santol. Kaya Alma Agravantes Sabater, good morning. Joval Trinidad,
We're always on monitor. God bless always. Merry Christmas and advance prosperous New Year. Si Action Boy, go! Sige, sa kay Amalia Alu Bantilan, good morning man. Jerthel Humayaw, may agadrasimo. Anel Gudakag Kudo. Agustin Torres, good morning. Toto, sige, standby na kita sa mga balita nasyonal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23, detalye na sa aton mga balita nasyonal. Ginanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga ang Pfizer-BioNTech nag-apply sa Emergency Use Authorization para sa bakuna nga mo ang manginunang available sa pungsod. Sunod kay Roque, si Food and Drug Administration Director General Rolando Domingo ang nagkumpirma sa application sang Pfizer sa itong Disyembre 23. Una ginpahayag sa Department of Science and Technology nga ang bakuna mangin available sa second quarter sa 2021 kung ang EUA ma-issue sa ila sa pareho nga period. Samtang ginpahayag ni Roque nga kinanglan sang 21 kadlaw antes maaprubahan sang FDA ang application. Ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga madamo nga Pinoy lakip na ang pila ka makatapos ang militar ang nakabaton na sa COVID-19 vaccine gikan sa Chinese pharmaceutical company nga Sinopharm sa pihak nga magakuha pa lamang ini sa approval sa Food and Drug Administration kon FDA. Sa meeting sang presidente sa tong Sabado sa mga cabinet officials, ginpayag sini kay FDA Director General Eric Domingo nga madamo na ang nagpa-inject ng katapos sang militar. Apan ginpahayag ni Domingo nga ila pa lamang pag-aarestohon ang yara sa likod sa pagbaligya sang vaccine sa mga Pinoy. Una ginpahayag sang presidente nga gusto sini nga malakip sa una nga bakunahan ang mga pulis kag militar sa tion nga mangin available na sa rason nga kinahanglan sa maini nga mangin mabaskog bangod sila ang responsable sa pagpatuman sang kasuguan sa pungsod. Gindula naman sa infectious disease expert ang kabalakas ang publiko sa posibilidad nga hindi makasarang ang available sa karon nga COVID-19 vaccine batok sa bag-o nga strain nga nadiskubre sa United Kingdom. Sunod kay Dr. Mario Panaligan, presidente sa Philippine College of Physicians, ang COVID-19 vaccine nga gin-develop makabulig sa isa ka persona nga nabakunahan agud makapadamo sang antibodies para mapakigbatuan ang virus bisan pa nga naka-mutate na ini. Sa report sa UK, ang bagong variant may 70 times nga mas transmissible ikumpara sa virus nga nagadulot sa COVID-19. Obligado naman nga magpaidalom sa 14-day quarantine ang mga travelers gikan sa mga pungsod nga may gin-report nga kaso sang bago nga strain sang COVID-19 sa pag-abot pa lamang sa Pilipinas. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, kalakip ini sa ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte nga rekomendasyon sa pagsapol sang Sabado nga adlaw kaupo ng mga opisyal sang gobyerno sa diin gintalakay ang bago nga variant sang virus gikan sa UK. Ang mga pungsod ginalakipan sang Hong Kong, Australia kag Singapore. Naglambot na sa 438,678 ang kabilugan nga nag-ayo sa COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa Department of Health ang 7,635 kabag-o nga recoveries. Ang mga lugar nga may madamo karon nga bagong kaso among Rizal nga may 66, Quezon City nga may 50, Benguet nga may 47, Davao City nga may 42 kag Manila nga may 35. Samtang 469,886 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 matapos naka-record sa 883 ka bag-o nga kaso. Ang Pilipinas may 42 ka bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 9,109 ang death toll. Pagasailohon si Police Master Sergeant Janelle Nuesca sa iba niya police station. Sunod kay Police Regional Office ng PRO3 Director, Police Brigadier General Valeriano De Leon, nagahulat pa sila sa commitment order gikan sa korte para sa pagsailo kay Nuesca.
Wala naman gindetalye na De Leon kundi nga police station isaylo sin Huesca. Dugang pa ni De Leon sin Huesca isaylo sa tuyo nga o isaylo sa tuyo nga mapadasig kag hindi maapektuhan ang ginapatigayon nga investigasyon. Sin Huesca amo ang suspect sa pagpatay sa mag-Iloy nga Gregorio sa Paniki Tarlac sa diing ginlubong na kahapon nga adlaw. Ginaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang dugang nga duha ka semana nga extension sa travel ban para sa tanan nga biyahe gikan sa United Kingdom. Ang rekomendasyon ginduso ni Presidential Spokesperson Harry Roque bilang dugang sa mga rekomendasyon man sang Department of Health kag Technical Working Group sang Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Sa nabaluan, ang una ginimplementar nga travel ban nagumpisa las 12:01 sang kagahon sang Disyembre 24 kag makatapos sa Disyembre 31 tuig 2020. Ginpaandaman ni Presidente Rodrigo Duterte ang Estados Unidos nga terminate sini ang Visiting Forces Agreement kon VFA kung mapaslawan ang Estados Unidos nga makahatag sang minimum nga 20 milyones ka COVID-19 doses. Sa live briefing ginpahayag sang presidente nga kung gusto magbulig sa Estados Unidos, hindi na ini dapat magpalawig pa sang istorya kag sabaylo ihatag na ang vaccine bago ang Pilipinas nagahulat sang bakuna. Subong man ginpanugyan ni Duterte sa publiko nga hindi magpate nga ang US ang gilayon nga makadeliver sang bakuna. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Good morning, anay kay Suset Lumeda, dira sa kay Franchi sa DC2 Region Pearl Subdivision. Anne Raffles, Mike Agaman, Emma Yanson, Judenio Sarmiento Puig Lazaro, Kelly Jelly sa USA, Arman Regalado, Bret Hart Tonato, Melvin Piñafiel, si Nene Amari na tamyawan naton, Edsel Alba, Gracia Hareta Horvidalia, Joval Trinidad of course, Keith Rupert Hilsinger, Monique Steven, sa iba pa naton dira nga monitor sa aton nga Facebook. Standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Hatla akong Aksyon Report second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mabalita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.